ang Committee on Transportation kag Police, Fire, Penology, Public Safety Ordinances, Security and Dangerous Drugs and Rehabilitation. Ang kay Eli naman gipresent ko siya, ginataguman siya ang copy, Public Service kag Environmental Protection and Ecology, Market and Slaughterhouse, Urban Poor, Human Rights and Minority Group, no? Kagawan Eli. Ang kay Doron is Energy and Public Utilities, kag Games and Amusements and Professional Sports. Kay Johnny Yang, Committee on Engineering, ang nagpasiya. While kay Saldivar, mga cooperatives and livelihood, social services and moral recovery. So, ang tupak sa kay Saldivar, kay Rex Sarabia, among appropriation. Request ko si Mayor nga ang appropriation niya kung pwede kay Sarabia. Take in desisyonan man sa majority na nag-okay man ang tanan. Na si Johnny Yang ng Gaitresar. Si natanaw ni Mayor nga dapat na sa practicing lawyer. Kay si Johnny Yang hindi pa man full-fledged na hindi ganit pa license mo kay under bar man siya, no? So, ang committee ba pag nagtupa kay Rex Sarabia, among good government, public accountability, ang Blue Ribbon lang. Yes, Blue Ribbon Committee. Information and Technology and Computerization. Ang kay Trinia, kay Miguel, Domestic and Internal Relations. International. Urban Poor Planning, Housing and Land Use Development. Zoning ni expropriation, kag assessment and land acquisition. Well, kay Rudolph, ang anak ko, yes, tourism, Japan, trade and commerce, mga crisis management, present calamity, no? May mga disasters, kag education. Bali, ang education, ang first term, kay nag-time sharing sila ni Dr. Baronda, 1.5 kay Baronda una. Ang kay Rudolph Subong, ang una, ang crisis management, mga disasters management. So magkambyo, na sila siguro sa after 1.5 year. Kagang magiging floor leader nato na mo si Parcon. Si Atty. So Francis. na-desisyonan sa majority nga siyempre si Mayor na ito nag-double check sa ako na nabuhatan. Ang desisyon mo na kaga natabuan nga duwang wala. Kaya ang principle of equity of the incumbent kaga elder ay nagtawag sini ang ginatawag na seniority applicable na yan sa amon mo unless nga sila nagginapauna pili sa komitiba. Yes. Gina-affirm lang to ni Mayor actually nag-final meeting namon sa last Monday sa to. Kumutugin pag-convene niya liwat nga tanan. Yung double check yung naobrahan ko, kaga amo tong suggest si Miguel mo na namiyan naman na komitiba, na komportable siya. So ginatag mo naman siya. Okay. Alright. Na okay man na lang kasi ginawa ni Sipla, ako sa una, bali ang oposisyon ko, wala mo ko komitiba do, okay man lang. Sipla sa mateke ng mga decisions ng City Council. Anyway, ang sa nga gin-discuss naman, yung mga internal rules, usually mo na gina-take up, na-tackle na sa first day of session, no? Clear na sa Section 50 ng Local Government Code natin. So, pwede man lang mga subject, i-modify nila ang ibang provision within 90 days from the first session amo ng Local Government Internal Rules ng procedure. So far do na-plastar na tanan. Hanggang first day sang session, i-discuss na naman mga inaugural speeches tanan mga newly elected councilors. Discretionary sa part ng incumbent kung gusto pa nila maggatag man sang inauguration speech nila. Pero katahong gani kung tanan mo kambal. Sa anong inaugural session ninyo, Vice Mayor Gansan? July 5. July 5.
July 5 kung hindi ko magsalado, Miyerkules ilang adlaw? Okay, na-desisyon na namon nga i-transfer Merkulis Martin. Ang session naman magiging Wednesday na instead Wednesday of afternoon. Tuesday. Oh, correct. Afternoon, 2 p.m.? Tuesday sang aga-aga. Aga. gyapon. Alright. Aha. Okay. Mm. So, duha ka mga konsihal ang wala sang committee Komitiba. chairmanship. Councilor Eh, Candice si- Tupas and incoming... Si Lex, kasi sawahon niya. Mhm. Hindi sila magbaton kung moral recovery mo. Mhm. Kaya gusto niya health man. Okay. So, ang karibal niya, si Dr. Baronda. Mhm. Siyempre, ang tawag sa team uswag ya, si Baronda yara sa sulod mo. Mhm. So, do ilintindi yun nga tiganggaan priority sa majority ang ket ka upo nila sa Ang kapartido. political party. Correct. Aha. So mo lang naging resulta. So timayo man nagkayitla maten man gani sa sa mag o-taking. Mhm. Kasi wala ko ya sa wala ko ya sang invitation. Lang ko tanan nga councilors do wala man ang mention nanda. Pakita ko sila na ang mention man ang ngalan sang congressman Mhm. at si Mayor Katita. Ang tanang nga councilors, tanang nga newly elected, invited sa sa 27, 10 o'clock. O-taking dira mo lang sa Plaza Libertad. Mhm. Okay. So, do mo na desisyon na. Mhm. So, maayo man si Plak, willing man sa tapos na itong politika Yes. eleksyon. Aha, subong iya kung anong Matured naman nagamater. sila. Ang nagamater subong iya ang serbisyo naton sa pumuluyo Servisyo, correct. Aha, Vice. Correct. Aha. Oo. Okay. Thank you, Vice, any comment regarding sa LPTRP? Kiti do grabe gid subong ang bambal naton ang reklamo sa mga commuter. I do believe na kaagi man ini sa imula mesa ang local public transport route plan na Vice Mayor Ganzon. Actually, ang decision sa national government, no? Kinapasa, ang implementing arm o dong local government. So, ako ang puso ko kundi para man sa timawa, sa drivers, no? Pero ang decision na majority, ako yung preside mo lang ko da. Mhm. Katag lang ko opinion ko kung require nila. The only instance nga maka-intervene kita is to break the tie. Yes. So, wala na daw may mo. So, ginasuggest ko man sila nga kailangan gani kung ilmo. Justice tempered with me receive lang kawawa naman mga pigado, no? Mhm. Basi pa lang modify nila. Depende na sa national siguro sa kay Osmeña, kag sa LTO, sa kay Kanda, sa Baldo. Mhm. Kag ma-implementar mo lang ng local government ang aton under sa office ni Mayor, ang team PRO. And supervision sa aton, sa aton Mayor. Depende na sa decision liwat, no? Aha. Kasi masuspend pa lang nila, depende na imitingan na. Ang in-charge na sa komitiba, si Councilor Duron mo. Iyan ang komitiba. Pero Pero dugin ang give up ginagawa yan naman usually- subong ni. Give up yan naman ni subong Vice, no? Ano, no? Give up yan na why nasa sa Committee on Transportation? Hindi na nagsalo si Cabaluna. Mm. Kung i-adapt yun ang tanan nga policy dari kay lain naman nga term, no? Lain mga persona involved. Mhm. Ang mga policy nga ginadesisyonan ng previous policies, kung i-adapt yan, di mo lang nga somehow dahil pa. Mhm. Okay. Na utod. Aha. Pwede mo man na dyan siya madaya liwat bumbome na. Nabalo ka naman niya direkta na aton sa orbit ang aton nga signal. Galungo-lungo man si Bumbo Chris mo. Ang kay Elon Musk gani, di lang to yasta ya Bumbo Chris. Ang ato na niya sa orbit na. Anyway, tiyan mo na to na plastar. Ang explanation sa tunga-tunga nga paghandle sa komitiba or pagpungkwas committee chairman, term sharing. No? Term sharing, 1.5 year for Doc Nick Baronda and 1.5 year for
Kagawad Rudolph Ganson. Okay, balikan ta si Vice Mayor Jeffrey Ganson. Vice, nautod kita, pero welcome back. Okay. Okay. Sige ba yun? Aha, alright. So, amo niya, Vice, ang sabahin sang LPTRP karon, amo niya ang imo sining makomento iya niya sa national government, nag-implementar lamang ang city government. So, you are hoping nga maplansa naman ini kagati para sa Timawa, mabuhin-buhinan man ang ila sining anto subong, Vice Mayor Ganson? Pasi pa lang ma-reconcile nilang ilang policy nga maging acceptable man sa pumuluyo no? Dapat nang gatuon sila tigadere mismo kaya sila mas well-versed nila sa kung nagkakalatabo dali kaysa sa ratag mo sa nasyonal. Ano? Ano nga akong pangganaw. Okay. Anyway, Vice, thank you so much for your time. Kaga mga impormasyon man nga gin-share diri sa Bombo Radio. Maayong hapon, gid. God bless, Vice Mayor Ganson. Salamat kid, Bombo Cham. Salamat kid. God bless Iloilo. Salamat kid. Dari wavit si Vice Mayor Jeffrey Ganson sa pagaplastar sini sa mga committee padre kagalakip na day pag-athag sa term sharing nga ang termino sini nga nakalabot diri sa aton pinagi sa aton nga masaligan nga tiniman-an ay tungaon. So may term sharing gali sa bahin niya sa pagpungko sa committee chairmanship. Nag-level up man ang syudad sa Iloilo. Abi ko ya sa Congress lang na yang may term sharing. Mo abi ko lang ya sa pagka House Speaker lang na mo. Doon dumanyo tong duha ka Alan, no? Alan Peter Velasco and Alan Peter Cayetano and Lord Alan Velasco. Grabe ang mga Alan sadto, no? Ga term sharing sila. Tisubong niya si Doc Nick kag si Councilor Rudolph amo naman ang may term sharing sa pagpungko as committee chairman sang health, no? Sa aton sini nga mga kabombo sa education ang man matabo. Ang wala sang komitiba, amo si Kagawad Candice Tupas and Kagawad Plaridel Nava. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kaya tiyambal ganin ni Vice Mayor Jeffrey Ganson, nagambal ko no si ang term niya is Kagawad Candice and mister niya nga si Lex. Nga kung hindi ko na magkanto sa ila ang health at hindi na lang sila kuno maguyat sa komitiba. Sa aton sini nga mga kabumbo siguro makuha taman ang ila sini nga pahayag, no? Makuha taman ang pahayag ni Doc Candice regarding on this matter. Pero ang majority floor leader, Attorney Frances Parcon, sa aton sini mga kabombo kag ang sabahin niya sa Committee on Appropriations, interesado man kuntani ang negosyante iyang si Mr. Johnny Yang, although nga may background ini siya sa law pero under bar ini siya. Tiyambal ni Mayor Jerry Treñas, suwisyon ni Mayor Jerry Treñas, siya mauyat sila dira, practicing lawyer. Ginhatag sa kay Attorney Rex Sarabia sa aton sini nga mga kabombo. Duway naman sang mambal na to, duway naman sang much concern pa sa bahin karon niya sang City Council. Tiyang pamangkot sila dire, no? Nga sa pag-umpisa sang termino sang mga bago sini nga opisyal sang syudad sa Iloilo, mga newly elected, ang mga re-elected, ano yan ang mga sitwasyon sini nila banwa? Sa aton sini karon ni mga kabumbo, ti mangusisa kita ni sa ila kay ti naplastar na di kag nabalaan na kuno mga komitiba. Nga ila sini nga pagauyatan ang Committee on Transportation magauyat si Attorney Sedfrey Cabaluna. Kabay pa nga Cabaluna siya. 43 minutos sa kaligad sa takna sa ining alauna. Naglabot sa 400,000. Kung ang kilala ko pa, 0.4 million Bombotsam. 0.4 million. Ang nataban sang budol-budol, kawatan sa isa ka negosyante sa Banwaya sang pututan. Paano ini natigayon nga nakuha ang 400,000? Sa aton sino makabumbo, kung ang kilala ko pa gani para dudako-dako pagin mo sa mi mo 0.4. 0.4 million. Sa aton sini nga mga tagpalamatiti ang decimal point pa lang dira ang diferensya na mo sa 400,000 kag 0.4 million. Kung ang
istorya pa gani isang kilala ko gin may kaso kuno sang kidnap for ransom. Oh. Ti karon naghambal ang mga suspitsado nga sa ginikanan nga kung gusto nyo pa makita nga buhi ang inyong sininga bata, gawado ninyo ini sa balor nga 1 milyon ka pesos. Nagsabat ang ginikanan ngiti, why kami sang 1 milyon ka pesos? Oh, kag diin kami makuha sina kay apisar nga mga negosyante kami pero hindi amo sina kadamo nga amon sini nga manggad. Sinyati kon gusto nyo pa nga makita nga nagaginhawa ang inyo sini nga anak, gawada nyo sa balor ng 1 milyon ka pesos. Di nagpakitlo, nagnegosyar mo na, nagnegosyar ang ginikanan. Karon na nga may naghambal, nga maluoy ka. Ang kwarta namon subong cash nga ginauyatan is 0.5 million pesos. Sumabat na yun ang leader sang mga kidnapper nga, sige, batuno namon ang 0.5 million pesos. Oh. Naghambal ang upod sang holdupper, sinya boss, grabe ba 50% gid ang ayo ba? 500,000 lang na. Taymuyong ka na bla. 0.5 million to. Dako niya sa 500,000. Oh, kalma ka lang da. Hulata lang ako, ikaw mag-leader, ikaw desisyon. Subong kaya ako leader, ako mag-desisyon, batunon tang 0.5 million pesos. Kay dako na niya. Ikumparar mo sa 500,000. Oh, 1,000 na niya, ini milyon. 46 minutos ang nakaligad sa atak na sinigalauna. Oh, ang ending sini na ano giman na rescue giman ang bata Bumbo Umel. Ang si ano bala? Ang number nga ginatawagan mong isa ang kay Sergeant Kabugos. Standby sa aton sini nga mga kabumbo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. May kangot man iya sa LPTRP, i-check taman sa Limadugay ang report ni Bombo Peter Jan Bayasca kay nagpatawag sa isa iya ka pagsinapol ang ikahuda. No? Ini agod nga ma-voice out man nilang ila sini nga mga concern. May kantanan sa Public Utility Vehicle Modernization Program sang DOTR. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. I-check naton ina karon sa aton sini pa rin nga pagapanglagad. Nakudo lang alang si Sir Kabuko, si Master Anay. Kay concern ni nila may mga biyahe, may mga ruta, hilabi pang ining nagaagi diri sa may super, nalakip ini sa mga ruta nga naparti ni Sir iya sa ikahuda. Sa aton sini karon, matianta ko nanong ila sini iyang luyag man, ngay palabot ka concern, sa bahin karon sang city government, sa bahin sang Department of Transportation, pinaagi karon sa Land Transportation, Franchising, and Regulatory Board. Sa aton sini nga mga kabumbuti kung si Vice Mayor Jeffrey Ganson ang pamangkuton siya ti dapat yang nagahimo sining study ni mga taga syudad sang Iloilo kay sila na diri ang nakabalo sang kung anong ruta, kung anong pakanto, kung anong mga dalanon sila diri nga yatag tayo sa national government man. Sa pagbalay sini ara man dara ang PSTMO, ara man niyang iban sini ang mga opisyalis diri sa syudad sa Iloilo. Kung galing kiti basi kung why lang nila makit-an bala ang mga concern kag ang template sang DOTR ginhawa man guro ka pasanto sa city government kay para mapasar ang LPTRP kag para maprubahan na ang mga kooperatiba nga makalon. Amo nang pinaka-simple sini nga pinaka-simpleng explanation sinadira. Sa aton sini mga kabumbo. 48 minutos na ang nakaligad sa takna sining launa. Balikan ta dugang ang mga balita kag impormasyon sa aton sini pa rin nga pagapanglagad sa gyapon diri naman sa bumbuanay sa udto pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdumon. Nagakaon ka man bala sang tofu,
Malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tufong makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tufong mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tufong nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sagwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine. Insidente na nga na-report sa aton sa mga kapulisan sa sining pagpang budol-budol, pagpanunto. Sa pila ka mga kabanuhanan, dire kalabanan ginabiktima nila sa merkado. Sa mga vendors sa merkado, bauti ano gyud gina? Di ka mo magpadala-dala sa mga matamis sining mga tinaga. Kung may mag-approach man sa inyo sining nga tawo. Kay timasi kung isa man ina siya sa mga miyembro sang nagapang budol-budol bla. 53 minutos na nakaligad sa takna sining launa driman sa pagpangalagad sang Bumbuaray sa Unto sa DYFM Bumbu Radio Iloilo. May concern man iya ang ikahuda sa bahin karon sang LTFRB. Ano ining concern? Anong luyag sini nila nga ipalabot? Hibalo naton ini may follow-up report diri si Bombo Peter John Bayaska kay nagpatawag kang ginasang isa kapag telepon ang mga officer sang ikahuda. PJB, standby no sa aton sining mga kabombo. I-check nato niya sining niya. PJB Master, please come in. Walti sa pinakalitas karon no nga ang ininggid pa tigayo nga pagpatawag diri sa press conference sang ikahuda PTC o kon ang panay transport cooperative ang diri sa sining ayla sining
pending sa pag-approval diri sa ila sining motion for consideration sa LTFRB. So nagtingog ang persa sang mas or minus masubra isa ka gatos di bombo champ ang kabilugan 94 ka operator plus driver sa nadiri guro pagbulubanta naton malapit iya sa mas or minus mga 200 tanan alaga pa tigayon diri nga nag-attend iya sa patigayon sining press conference diri sa may barangay Samura Meliasa angot diri sa sining pag-disapprove diri sang sining mga motion for consideration nila sang sining ila sining mapapiles lamang sa gihapon maaprubahan ang ining pagproseso nila sang ila sining mga dokumento nga gisubmit diri sa may talatapan iya sang LTFRB nga rason nga ang kalabanan diri nga operator naton kag mga driver ang daw na delay ini bombo champ sa mas or minus 4 iya ka bulan nga way ni sila nakabiyahe karon kay kagaysa ka nakabalakan pagitiraga kung na-revoke ang tanan nga maprangkisa nila kay do sa 3 ka pieces dinhi pabalik-balik tapos may mga pang-submit man nga gina-comply diri ang ikahuda para transport cooperative base man diri sa order diri iya sang LTFRB no kag ang isa diri kadto nagapamalapag nga ginareklamo nila amo ini si attorney Josette Boyco Abiliar. Amo ni siya gaserbi nga legal counsel man sa LTFRB kag the same time kung paano gina-question man nila nga daw ay pag-akto diri ining si Richard Osmeña, no? Ang regional director sa LTFRB nga amo ni siya ka ground karon nga ini sila ang nagatingog dala ang ining ila sining mga papiles nga ika-submit kung bala ano ang maging status sa ila sining kooperatiba alamang sa gihapon ti maka biyahe ini diri Bombo-Champ. So ang iban sa diri karon gina-question man sa kung paano nga may ara sang special permit ang iban nga kooperatiba diri karon kag may mga rupa iya sa bilog iya nga distrito sa syudad gidogin sudlan na bla sa iban nga mga traditional jeep naton kag kung paano nga ang ila sa diri ang ginapinding bala nga daw ginapang disapprove ang hulag nga rason nga na hang up ang kalabanan diri nga mga drivers naton kag operator kag mo isa ka rason kung paano nga nagpatag diri ang ining si Mr. Volcan Espinosa ang presidente sa ikahuda kag panay transport sa cooperative kag nagsurvey diri nga daw nag-spokesperson man nga nagpatagit amo ini si Vice President Leo de Lara. Pamatayan ta pala ang pagpaintinti kapag pangop sa mga driver naton Bombo-Champ si Mr. Leo de Lara kung anong rason kung paano napinding ni tanan ang ila sining mga application kadi sometime mga dokumento naging sabat ako gid padala dira sa may talatapan sa LTFRB Bombo-Champ. Ang iyang basihan sa among dismissal order hindi ang mga modernize nga wala kami ka-comply. Ari ang iyang order no, gaata ka mo karon kopya for failure ibasahon ko lang kay amo ning pagkasabat ko. Ang iyang ginatag nga lacking documents nga halin sa LTFRB king comply ko 13 lacking documents. Ari din naka-attach ang iyang ginatag requirements before kami ma-dismiss. Na-comply na mo sa 23. Pag-dismiss niya, nakibot kami. Sa dismissal grounds niya sa amon, amo ni ang ginagwa. Lain sa ginatags nila nga requirements lacking, ngalin man sa legal office, nagimpati namon before ang deadline sa ang aton nga consultation. Ang iya nga dismissal order for failure of the applicant petitioner to submit documents required by the board of such as banner acquisition funding source. Number 2, OTC accreditation. Number 3, certificate of good standing. Number 4, certificate, secretary certificate not valid. Number 5, financial capacity. Ikanom, operator data sheet. Ang amon nga mga requirements may ari kami tanani. Ang isa kalaking namon di nga amon ni ginabal ko kina ang OTC. Pero din comply namon ni. Pero wala lang nagwa kay tungod ang ginambal ko kina ang pag-apply sang COC certificate of compliance pag-submit namon sang financial statement namon nga gin audit man sang auditor sang aton nga CDE nga ilang accredited auditor.
naka-comply kami pero na-delayed ang paggawa sang insurance sang certificate of compliance. Amo ni ang COC. Kaysa una, pag-issue, pag-apply mo, gina-issue sang director diri sa Region 6. Ang aton nga certificate of compliance. Natabo kay tungod nag-modernize, nag-online naman sila. Pag-apply na mo diri, ang i-online mo dito ang insurance, ang releasing dito pagmahalin sa central office sang aton nga CDE. Delayed. Mga 3 months delayed ang ilabis kan ang aton director din sa CDE nagapangayo sa paliwanag nga amo na ang natabo. Pero ang direktor nagtawag man na kay Attorney Abiliar sang time ngina nga may nabinbin pero na-comply. Sa 5 kami, ako lang ang aton nga ikaw dapat na transport cooperative, 5 ang wala na isyuan sang COC sang 2021. Sa 5, kami lang ang 4 na grant. Ang ilang selection of routes, ang ilang consultation, kami lacking COC, ang aton nga OTC, Certificate of Good Standing, kami ang gidismiss. Nakita ginaton actual sang iya nga dismissal order. Tenong bot silingon ni Mr. Laludi, Lara, Bombo, PJB, nga tinodo ginsikway sila sang LTFRB? Oo, do amo ni nga unod sang ila sinidiri nga ginsabit nga motion for reconsideration nga do ginapabalik-balik tanan bala bumutsamp ang mga dokumento nila. Pero sa una dito nga pagsabit nga kuno dapat i-comply ato man to mismo nakatubang gid si Vice President Liu de Lara sa talatapan sa LTFRB kag meet personal gid ning si Attorney Josette Boyco Abiliar. Dari amo siya survey nga legal counsel daw si Konto Darang lang si Attorney Artula si Gubutam. Tapos may araman nga sapat kuno si Director Richard Osminia puro sa masami sa submit nila dito nga mga like sang motion for consideration nga ginsubmit nila to nga dapat nga nag-apply tani sila for 1 year tani nga tagaan ini sila sang kay simpre Provisional Authority. Ang papilis nila nga 1 year nga i-allow sila bla nga ang prangkisa la hindi maripok pala bumbutsam. Provisional Authority. Provisional Authority ining 1 year. Daway gin tagaan pag sila ka ground kung paano nga i-dismiss. Tapos ang isa diri ka do natingalahan ni Mr. Liu de Lara nga do may naka-advise dira kag isa man diri kag na-confirm naton kung ano katuod di man nga kung si Attorney Josette Boyco Abiliar ang nag-advise sila nga dapat mag-affiliate sila sa iban nga kooperatiba ining ikahuda Panay Transport Cooperative. Dugin pati yaman to next naman nga nag-prepare naman sila sa mapapilis nga dokumento nga gin-submit after sina reply naman ng LTFRB nga hindi naman kag na disapprove naman to ato tanan ka mo na isa ka rason nga kung paano to katatlo gid magbalik-balik kag mo nang isa ka marason kung paano nga nahang diri pumbutsam ang ila sining pag-apply ang isang loan ganito nga may ara subong do ang iya kalapos lang kag parula diri pumbutsam pero kay ang nakabalaka mas ang lapos sa parula diri kay may iban nga mga operator naton nga ginsubmit na nila ang tagsa ka franchise nila mismo sa kooperatiba nila mo. Amo na ang rason nga kung paano iya nga daw ang kalabanan sa diri sa sulod niya ka 4 ka bulan na daw na hang na sila bla. Kag amo na isa ka nakabalakan sa mga driver naton di kung sa mga operator naton basi nga na pang revoke to kay simpre naglawig na diri bumbutsam ang isa la tani kag pangabay nila nga tagaan ini sila sang special permit for the meantime nga hulat ang ila sila nga pag-aprobar diri sa pag-acquired pala sa mga modernized jeep na ni bumbutsam nga magsulod sa ila pero still nga nagahang pa ang ila kaniya paghanggop nila guruti basi malakutan naman ni bala either basi magtinuig naman o konta pila ka bulan pero still nga nagahang ang ila sila nga mapapiles nga dapat i-comply as per advice man sa LTFRB sa sining kooperatiba nga under sa Panay Transport Cooperative diri pabutsamp kung ang ila sin association diri
within area lang isang bilog nga city ang mga operasyon nila Bumbutsam, ang ikauda. Diri, kagway ni siya sa mga membro, iyaya, sa may bahin sang province, ang biyahe lang Bilya, Arevalo, Kalumpang, Kalaparan, Harosotio, so may damo man sa napektuhan, nga muna sa karon ang nagsinggit pa nila, sa kung paano magpabalik-balik ang ila sa mga papilis diri Bumbutsam. Alright. So sila tanan nagtingo pa, kaya nagapadulong dito sa may talatapan sa LTFRB, tala ang mga salakyan nila, kagari sa time tema drivers katag sa operator na to nagtingob sila dito para nga i-questionon ang ini si Attorney Joseph Boyco Abeliar, mismo si Director Richard Osminia kung ano ang mga status nila diri Bumbutsam. Alright. So kung dukam sila tanang ipagsunod naton kung anong matabo sa na diri kon bala anong resulta sa ila sini nga ginpatigayon sini nga pag sort of simple nga hublag protesta ang ginpatigayon nila. Kung kita maglantaw diri sa subong iya nga adlaw diri Bumbutsam. Bumbutsam? Go ahead. Walti Bumbutsam to nadulo nga report ang dugang siya na bantayan lang sa pilag na public press program sang Bombo Radio Iloilo. So ini man sa Bombo PKP kag para sa pambansang radyo ng Pilipinas kaga consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio. Bombo. Thank you so much, Bombo Peter Jan Bayas. Kamay sugpon pa ni ang balita ni Bombo PJB. Ugaling kitido alang-alang nagkikita sa tiyempo. Kuaon taman ang bahin sang LTFRB tuhoy sa sining concern karon sang Iklahoda Panaya Transport Cooperative. Standby na sa kahapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Ismombot siya, Mablanco, Hover, gabilin sa imo sa manay nga hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madinagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang sasamiyo kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterol nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imo nga dugo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko how? Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area,
Kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away, agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Suno kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang atong nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo,
nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infeksyon, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kung direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuginan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever ang isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sulod kag palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw maghalin sa kaagahon hasta sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue, kung
kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog, may dala na nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinaling nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunlan kag kaundan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, palamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalanggitom, pagdasig pero mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kung delirium. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mahira sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang iningan nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency. Good afternoon, Gid, sa inyo tanan mga kabombo. 19 minutos makaligad ang alas 2 sa hapon. Siyempre, time na para sa KLP and ini si Tita Regine. Nag-welcome sa inyo. Webes kita today. Kamusta na kamo dira? Oy, din ka mo naghalin. Nga nga hapo-hapo ka mo. Amiga ko dagali dira sa may Mandurriao. I'm sure happy ka na subong because ibalik ang rota dira sa inyong lugar. Nakahambal siya sa akon. Grabe. Makalabot siya sa syudad 3 times gid siya nga magsakay-sakay sa jeep. Okay na subong happy ka na. I am sure kamo mo dira mga kabombo, you're also making your own adjustments. Ako doon naka-adjust naman. Nami kiti diretso gid kun magsakay ako sa jeep, diretso gid no, diri sa pala naugan, malapit sa bombo. Good enough. Kamusta ka mo? I hope nga you're all doing okay. Ay mga friends kalit naton dira sa luwasang pungsod, mga OFWs naton, kamusta na kamo dira? Especially yung ara dira sa Hong Kong, sa Singapore, sa Malaysia, sa Asia, no? Welcome diri sa KLP. I am sure madamo ka mo nga nagasunod diri sa aton. Kumusta naman ang inyong pag-celebrate sa Father's Day last Sunday? Pwede pa makapaapa sa inyong mga istorya, parte sa inyong mga amay, or basi mga amay gid mismo ang pwede nga makashare sa ilang mga istorya, ang mga amay nga nagkadto sa abroad. Kumusta man kamo kay tinapahilayo kamo sa inyong mga families? How do you celebrate Father's Day every time na tiara kamo dira nga malayo sa inyong pamilya? Come on, share with us your stories. I-email ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man isulat and then ipadala lang care of sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. This is Tita Regine para sa inyo sa sining hapon. May I just say thank you sa kaiging sang First District nga nag-receive sang atong nga call kay ina kag ginhit so na ang pag-interview sa iya this Saturday. So istorya na kita sa iya through video call ini nga Saturday, ini na nga Sabado, June 25 siya nga atong nga winner last week. So, ari na mga kabombo, ang aton nga ambahanon para sa inyo as I welcome you all diri sa KLP from the Bombo Music Festival. Si Sangay ko ni ang nagkanta, Mahal Ka ng Mahal Ko by Regine Talk. Good afternoon. Kumusta ka na? Matagal na rin tayong tinagkikita. Sinta, ba't ka nawala? Nawala bigla na parang wala. Balang araw tayo makikita muli, tatandaan ng bawat sandali. Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa akin. Sa iyong
bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Sana'y mapabigyan ng isa pang pagkakataon. Isang segundo, isang minuto, isang segundo, isang minuto. Hinggil ang panahon na di balik ang ating kahapon. Alaala'y hirap limutin mga salitang binitawan mo sa'kin, sa'yo bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Bakit ba humanap ng iba? Bigay ko naman lahat sa'yo. Ano bang meron siya na wala ako? Bakit ba iniwan mag-isa? Nagdurugo ang puso ko sa tuwing makita kang kasama siya. Nagmumukha na akong tanga. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Mahal ka ng mahal ko. Sa'yo bagong minamahal. Swerte nga ba? Kasi nga mahal ka ng mahal ko. Kung mag-okay, ang relationship nga hindi magbulag, then swerte. Regine Talk, mahal ka ng mahal ko, nagikan sa Bumble Music Festival, 26 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon. Ari na kita sa ating first story. Thank you so much sa imo Deo sang putotan. Sa imong istorya, nga i-share diri sa aton, nagasiling at sulat, My Dearest, Tita Regine. Mayong hapon sa imong ni Regine, sa tanan nga mga staff sa Bombo Radyo, kag syempre sa kaangay ko nga mga suki listeners sang kahapon lamang program. Ina Regine, nag-share naman ako sa mga unforgettable moments sa kabuhi ko, nga kung madumduman ko, nagayuhom ako nga nagaisahanon. Year 1986, 1 month before my graduation in college, sumulat ako kay sis nga kung pwede. Hambalon si nanay, nga hindi na magkato sa Manila, kay wala sang kwarta, pambili ticket sa barko. Abaw, nagsabat daw si nanay, ti mangutang ako kay gusto gid niya nga mag-attend sang ako nga graduation. Hambal sa sister ko, way kita sang ibayad, kay wala pa ubra ang bata mo sa Manila. Abi mo yung Regine,
naghibigid si nanay, kag maghambal. Ginapapugal daw niya ako sa amon nga lugar, kay nakatapos ako sang 4-year course, or nakatapos ang bata niya sang 4 ka tuig nga kurso, nga pisan piso nga duling. Wala gid sang ginbulig. Sa baylo, pagpalangga, kag pangamuyo sa mahal nga Dios. Matuman lang ang akon nga handom sa kabuhi. Abi mo inday, no read no write si nanay, pero memorize niya ang rosary prayer. Kay kada gabi, naga-rosary sila sa sister ko. In the regime, sa PICC, Philippine International Convention Center, ginhold ang among nga graduation. Instead nga excited or happy ako, iba ako nabatyagan. Masubo, kag nagatulo ang duha ko. Nadumduman ko si nanay. Tani, kaupod man siya sa pinaka-special nga okasyon sang kabuhi ko. 2 lang ang pwedeng isama nga guests, so ang friend ko lang ang nag-attend. Basta, sumakay lang kami sa bus, bit-bit ko ako nga toga. Gustuhin ko man mag-taxi, can't afford, kay tama lang ang money ko, pamasahe, pakadto, kag pauli sa balay. In the regime, sang tinawag or gintawag na akon nga name para umakyat sa stage, nagtulog gid ang luha ko. Di pagbalik sa upuan, nakita sa friend ko, hambal niya, ay, hindi ikaw maghibi. Karon marapta imo eyeshadow kag makeup. Nagkadlaw ako inday, kay wala man ako nagpa-parlor, basta nagpulbos lang ako sa mukha. Pagkatapos ng graduation, hindi muna kami umuwi ng friend ko. Nagpungko kami sa kahilamunan kag mag-istorya sang amon nga mga plano sa buhay. Nakibot gid ako in the Regine, may nagpalapit nga Amerikano. Gusto makipagkilala. Pagbalikid ko sa likuran, shock gid ako. Sobrang gwapo. Blue eyes, kaglabaw sa tanan, super tangkad. Hindi nga siguro ako umabot sa kilikili niya. Ay abaw, sa akon pa tumabi. Sus, why bala ako magtindog, kaginuba akon shoes, kay naka-heels ako, kag bitbiton, magdalagan todo. Nakibot friend ko, nagsinggitan, ulata ko. Di pagbalikid ko sa likuran, ara man ang Amerikano, nagasunod man gali sa akon. Gintuduhan ko pagidalagan. Sang ulihi, nag-stop man sunod sa akon ang Amerikano. Kay madamo ang nagatanaw. Pag-abot sa friend ko, hambal niya sa akon, abaw, kadasig sa imo magdalagan, do ginalagas ikaw sang toro. Ti utoy-utoy, man kami kadlaw nga duha. Ginistorya ko sa akon ama, ang nangyari. Hambal niya, ay, sayang, malay mo, yun na pala ang simula ng destiny mo. Ang hambalan, nga mas gusto daw sa Amerikano, ang maliliit or mga cute na Pinay. In the Regine, masobra lang 1 month akong pangita or apply sa trabaho. Sa kaluoy sa mahal nga Diyos, natanggap ako bilang merchandiser sa Ayala Alabang Supermarket. First days ng duty ko, nadismaya agad ako. Imagine, ginambalan ako sang lady guard. Pagpasok sa office, sabi niya sa akin, paano daw ako natanggap? Kay may height limit, at least 5'2"? Hunga naman ni Regine, talagang maliit ako, 4'11" lang akong height. Pero napahiya ako. Ay, sinagot ko siya. Bakit akong tinatanong mo? Pumasok ka doon sa office at magtanong sa manager. Kundi naghipo siya, kag wala na maghambal ulit. Nagtalikod na lang ako kag magyuhom. Almost 8 months kag mag-end ang contract ko. Nalaman ko na lang sa supervisor ko nga naghambal ang lady guard sa kanya, ma'am, ang dizer na small but terrible. Palaban daw ako. In the Regine, naka-experience man ako nga mag-cashier sa isang beer house. Try ko lang man kung kaya kong mag-duty pang gabi. Medyo ayos naman. Ang hindi ko lang alam, may mga customers pala nga mahilig sumulat ng love notes sa tissue paper. Tapos nagulat na lang ako, inaabot ng waiter sa akin. Wala man ako nagdugay, nag-resign agad ako. Hambal sa friend ko, bakit?
Nagutuman ka na how? Tinda Regine, sa katapusan, nakapasok gid man ako sa isang malaki at kilalang company sa Luzon, Visayas, and Mindanao. Gipakadto ko si nanay sa Manila for check-up, kag ma-monitor man ang health niya. Sa kaluoy sa mahal nga Diyos, humaba ang buhay niya. Kaglabaw sa tanan, nakaago man si nanay sang kalipay, kag katawhayan sa kabuhi, nga pinaagi sa akon dugo kag balhas, nga amo ang akon nga kapital. Year 1997, nagpahuway si nanay sa edad nga 72 years old, nga may ngiti sa labi, kag puno ng kasiyahan. Tita Regine, pigado man kami sa buhay, pero mayaman naman sa pagmamahal sang amon tatay kag nanay, at walang katumbas na halaga. Priceless. Hanggang dito na lang ang malawig kong kasaysayan sa kabuhi, tani nakahatag man sang inspirasyon sa mga listeners sang kahapon namang program. Tita Regine, may handom pa ako sa kabuhi nga wala pa natupad. Kumbaga sa school, graduated na ako, pero may back subject pagali akong naiwan. So need kong balikan para masabi kong certified and totally happy ang life ko. Be strong and courageous. Do not be afraid. Do not be discouraged, for the Lord will be with you wherever you go. Thank you for reading my letter. Keep safe, good health, and more power. God bless. Your avid listener, Deo Sang Putotan. Kanami gali because naka-graduate ikaw by your own effort, kag gusto tani sa imong mga mother nga ti maka-attend man sa imong mga graduation, but since bago pala ikaw naka-graduate, medyo hindi pa kaya kay ti way pa nagatrabaho, pero kanami no, that's very inspiring nga ikaw ang nagpa-eskwela sa imong nga kaugalingon kag malayo ka pa sa imong nga family. It must have been very challenging para sa imo, and I know may mga ups and downs, may mga moments nga mabudlay, but you never gave up, and so that's why no nga natapos mo gid ang imo nga pinakamimithi nga makatapos ikaw sa imo nga kurso, and that's the beginning of everything. Nabuligan mo ang family mo na padala mo to sa Manila, ang imo nga mother, and you got a stable job, small but terrible, huh? You got a stable job and you were able to help your family. Mas curious ako nga ang nagdalagan ikaw, nga ang nalagyo ikaw sa kano nga ato, kay ti mangilalaman lang. Sayang, no? Basigid man kun tani, no? Destiny. Pero hindi wala pa gani ka first base, ngin palagyuhan mo na, ngin dalaganan mo na. That's a very funny nga incident. Why ka pa kabalo kung ano nang nga tuyo, pero nagdalagan ka na imo ya, kasadya sa imo. But anyway, thank you so much. I am also curious, what is it? Nga luyag mo nga balikan? Is that something that means so much para sa imo? Wagid clue ba? But anyway, sige, good luck ha, whatever it is. Let's hope ang tuyo mo nga ina mahimo mo gid in your lifetime, so that mahambal mo bilang yes, this is it, nahimo ko siya, kag naubra ko gid siya, nabalikan ko gid siya, and it made me so very satisfied. So good luck sa ina nga undertaking, whatever it is. Thank you so much gid sa imo, Deo Sang Putotan. 37 minutos makaligad ang 2:00. This is Tita Regine sa KLP. Magabalik kita pagkatapos lang gid sa pila kami importante nga mga pahibalo. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matedetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization,
Ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may Tiyak pila. haywatan dire sa Plazuela de Iloilo sa subong semana tubtub Hunyo 25 to 2022. This Saturday, that's June 25. Magatabok halin dito sa Negros ang Nicene Creed Band, top-notch rock band dito sa Negros. Magatabok agi sa Guimaras Street. Dala ang tinutuyo nga ihatag sa aton ang duha ka oras nga great rock entertainment sa concert at the plaza. Mag-uumpisa ini alas 6 sa gabi this Saturday ina. Kag sa sining nga event, napulo ka mga concert at the plaza mugs ang igar raffle na naman sa tanan nga mga patrons. Kag pagkadomingo nga adlaw, Hunyo 26, bukas ang portahan sang La Tolda sa mga gusto nga mag-attend sa regular Sunday Mass, las 11 ini sa aga. Pangamuyuan ta ang aton bago na iliher nga presidente kag vice-presidente nga giyahan sila as they navigate our country sining mabudlay nga tion kag bag-o nga mga pagpanghangkat. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Kag sa medyo busy naton nga mga kabombo dira and budget conscious at the same time, gapangita sang ila nga pwede nga mabakal nga pagkaon sa very practical nga presyo kag very fast. Chow to Go is the answer. Bisitahi ang Chow to Go drive-thru kiosk sa atubangina sang Plazuela de Iloilo. Chow to Go nagatanyag sa barato nga pagkaon kag madasigid nga labuton. Chow to Go, makabakal ka sa pagkaon nga hindi mo na kinahanglan pa nga magpanaog sa imo nga salakyan. Bisitahi ang mga Chow to Go kiosks dira sa Senator Benigno Aquino Jr. Avenue sa parking lot sa Plazuela de Iloilo. May mangganamit dira, may nang palang spice, oven by Alville, Go-Go Dumplings by Food Pantry, Potato Corner, and Jazz Cafe. For leasing inquiries, palihog contact sa Plazuela de Iloilo. Chow to Go drive-thru kiosks, budget-friendly, kag convenient para lamang sa imo dira sa Plazuela de Iloilo.
Ang ato nga oras, it is now 43 minutes after 2 o'clock, 43 minutos makaligad ang alas 2 sa hapon, and ari kita sa ato nga next story nagikan kay Neneng J sa Santa Barbara. Dearest Inday Regine. Maayong hapon sa imo, sa mga tagpalamati, sa tanan nga katapo sa Bomba Radyo. Ako si Neneng J, kay nagapuyo diri sa Santa Barbara, Iloilo. Sa August 2016, nagmasakit ako, kaging confine diri sa hospital sa Santa Barbara. Hindi pa kuntani ako magpa-opera, pero hambal sa surgeon ko, mabutang sa alang-alang ang akon kabuhi, kag dapat operahan gid gilayon. Insigida, gin-transfer ako sa isa ka hospital sa city, kaginhimo ang emergency operation. Before ako ginoperahan, naghambal ang doktor nga ma-prepare ako 50 to 80K. Wala gid man ako nagproblema pagsiling sa doktor, kay may 50K nga daan ako nga ginauyatan, kag nahibaloan ko nga hindi man magpabaya ang akon nga pamilya. Pero inday, dako pagali ang gasto, kay nakaabot sa dako nga kantidad. Wala gid magpabaya ang akon nga pamilya. Single ako in the Regine, kag 55 years old na. May best friend ako nga si Josette. Sa amo nga sitwasyon, didto ko na pamatud-an ang iya nga pagkasinsiro sa amon nga pag-amigahay. Ginoperahan ako kag ginkuha gid ang akon nga gallbladder. Gamay man lang tani ang gasto kung wala ako ma-infection. After 3 days ang pag-opera sa akon, nag-bleed or nagdugo ang akon nga operasyon. Ang ginatughong sa akon nga dugo, masobra pa ang nagagawa sa akon nga kilid, paagi sa tubo, pasulod sa bag. 15 bags gid ang natughong sa akon inday. Waay gid ako gana magkaon. Bisan ano pa kamalahalon, kag manamit nga pagkaon ang ginahatag sa akon utod sa akon. Nagniwang gid ako, kag ang akon nga batiis, daw butkon ko na lang kadako, sang wala pa ako nagmasakit. Isa gid ako kabulan sa hospital. Daw balay lang sa akon best friend ang hospital, kay kun hapon sa hospital siya nagadiretso, kag kun aga sa hospital naman nagahalin pa eskwelahan. Isa siya ka maestra. Malayo ang eskwelahan nga iyang ginatudloan. Makagasto siya sa masobra 200 sa pamasahi sa isa ka adlaw. Imagine, sa sulod sa isa ka bulan nga pulaw niya sa akon. Sa naglala na gid ang akon masakit sa hospital, nagdambo ako, nga didto ako sa isa ka malinong, kag tama gid kanami nga lugar. Matawhay ang akon nga pagpanglakaton, kag wala gid ako sa makita nga mga man-made nga butang. Ang ginaagyan ko, isa ka malapad nga banas, kag sa wala kag tuo sang amo nga banas, may mga mataas kag matandos nga kahoy nga kun sa diin nagalusot ang silak sang adlaw. Kadamo sa mga kahoy, pero bisan isa, wala gid ako sa makita nga kakahulog nga dahon inday. Tama gid katinlo sang amo nga lugar. Sa dalayan ko nga paglakat, nakalabot ako sa isa ka taytay, kag sang sa tunga-tunga na ako, hinali lang nagbaha, kag nalapawan gid sang tubig baha ang amo nga taytay. Sa punta sang taytay, nakita ko ang ako na may nga madugay na nga napatay. 3 siya kakaupdanan, may ara siya nga 3 kakaupdanan, kag nakilala ko nga mga santos ang iya mga upod. Isa sa ila, si San Isidro Labrador. Ginsugat ako sang 3 ka santos, kag sang pag-abot namon sa punta, wala na ang akon amay. Kagang 3 ka santos, hinali man nga nadula. Nakabugtaw ako, kag nabatsyagan ko, nga nagbakod ang akon nga balatyagon. Daw halos, tagumatayo na ako sa nga tion. Kag sa pagmuklat ko, madamo nga nurses, kag doctors, ang nagalibot sa akon nga katre. Nakahambal ako, nasalamat sa Diyos, sa mahal nga Diyos, nga nakabalik ako.
Salamat sa akong guardian angel nga akon amay. Sang makagwa ako sa hospital, didto ako nagdiretso sa amon nga ancestral house sa Kabatuan. Ang akon nga best friend naman ang gindapuan sang sakit nga pneumonia sa sobrang kapoy kag pulaw sa akon sa hospital. Maayo lang kay nag-ayo man siya gilayon. Kay ginbulong siya sang akon man nga doctor. Sang sa Kabatuan na ako, mga 1 week lang kag na-infection ako liwat in the Regine. 15 days ako sa isa naman ka district hospital. Kag didto, ginbadlisan na ako inday. Bisan sa hospital ako, dala ko ang akon nga radyo, kagapamati gid permi sa bombo. Bisan hindi maayo ang pamatyag ko. Ilabi na gid sa KLP. Nakasiling ako sa akon kaugalingon, nga kung maayo na ako, ipadala ko man ang akon nga kasaysayan sa KLP. Sa ulihi, gin-transfer naman ako sa hospital, sa sanitarium, kay didto ang akon nga surgeon. Didto, nagdugay ako sang 27 ka adlaw inday. Ginbudlayan gid ako, kay hindi na ako kabangon. Bisan magkadto lang sa restroom, kay nagdako ang akong tiyan, kag nagahining-hining. 27 gid ka adlaw, nga wala ako bangon-bangon inday. Adlaw-adlaw, ginatako sang nurse ang akong tiyan, kung sang ano ang nagadugang o kung nagabuhin sa kadakuon sini. Pero sige gid ang pagdako sini. Halos adlaw-adlaw, ginasyampuhan ang akong ulo, kag ginasibinan ang akong lawas sa katre ko mismo. Bisan aircon ang akong nga kwarto, pero ginatuunan pa ako sang electric fan, kitama gid kainit sa akong nga pamatyag. Kadamo sa ginakabit sa akong lawas. May dextrose, may oxygen, may dugo, may para sa albumin, kag iban pa. June pa lang, ginadala-dala ko na ang akong sakit. Kaysa maabot nga July 2 sina, birthdays na akong pinalangga ang nga hinablos. Kag hindi ako gusto nga wala ako sa iya birthday. Amo nga, August na ako nagpa-check up. August ako gin-confine, pero totally ako nga nag-ayo. January na. Kay January ako ginhuksan sang tube sa kilid. Sa sanitarium ako, naglala na gid ang sakit. Nabatsyagan ko, nga dumapatay na gid ako. Nagtingob kadto sa hospital ang pamilya ko kag mga kasilingan. Nagpamilin-bilin na ako inday. Ginambalan ko ang papa sang paborito ko nga hinablos, nga hindi itsa pagpabayan. Ang hinablos ko sa do, mga sobra pa lang 3 ka tuig. Balan mo inday, attached gid ini siya sa akon. Sobra na 1 year nga napatay ang iya nga mama or ang iya nga papa. Dito sa sanitarium, liwat ako nga ginbadlisan, nagdamgo naman ako. Nga nahulog ako sa katre, kag diretso nga nagdahog sa tiles nga salog. Nga daw hindi gid maguntat ang pagdahog ko. Ginalsa ko ang akon ulo, kag nakita ko, may lungon nga nagahulat sa akon sa unhan, kag bukas na ang takop sini. Gintinguan ko nga makabalabag, kag sa pagpamuwersa ko, nakabugtaw ako inday. Salamat, kinakalampuwas naman ako. Ginluwas ako sa mahal nga Diyos. Daw hindi ako matulugan sa nga gabi, kaya nahadlok ako nga basi magdamgo ako liwat, kag hindi na makabugtaw pa. Nagtupad sa akon ang akon best friend, kag sa mahinay nga boses, ginkantahan niya ako sa mga religious and inspirational songs. Didto kag natulugan ako, kag nagbugtaw nga mamag-an ang pamatyagon. Gusto ko sadto sa nagamasakit ako, gabi lang permi, para hindi ko mabatyagan ang akong nasakit. December na sadto inday, kag namatod ako nga magsulat sa kay Senyor San Vicente Ferrer, kag nanaad ako nga kung mag-ayo ako, masimba ako sa iya parokya sa Banwa sang Leganes, bisan isa lang ka bes sa isa ka bulan. Nangayo ako kay Senyor San Vicente Ferrer nga kabay pa mag-ayo ako before Christmas Day. Daw ano nga milagro inday, December 15, nakagwa ako sa hospital.
Antes una nga adlaw sa aginaldo mas, nakagwa gid man ako. Salamat kay Senior San Vicente Ferrer. Sugod pag-ayo ko, wala gid ako kakalipat nga magsimba sa Leganes. Bisan isa lang ka bes sa isa ka bulan, Inday. Sa nag-ayo na ako, daw nahuya man ako sa mga pamilin-bilin ko, kay wala man madayon nga napatay ako, Inday Regine. Sa subong, diri ako sa among lugar nagapirmi kay preska ang hangin diri. Ang akong sulat para sadto kay San Vicente, ginhulog sa akong pakaisa sa buson sa simbahan ni Senyor San Vicente Ferrer. Hasta na lang diri, Inday Regine. Maraming nga salamat. More power and God bless you and your family. Ang tagpadala, Neneng J. sa Santa Barbara. Senyor San Vicente Ferrer, we heard of many stories. About sa mga miracles, especially those praying for healing sa ilang mga ginabatsyag. And yes, kadamo sa naga panaa dira, kadamo sa naga kadto dira, ang iban nagapalapak, ang iban nagasimba gid na purposely kay ti nagpromise sila nga if they would be healed, amo nang himo nila just like you, no? Nagpromise man ikaw kung tagaan ikaw miracle, kung i-heal ikaw, you will never pass up any month nga hindi ikaw makasimba dira. And I guess hindi lang ikaw, no, ang naghimo sang amo sina, kundi madamo pa nga iban. Ang iban kakadto dira, we heard nagapalapak, and well indeed siguro, no. Siguro ang prayer nimo para sa ina nga favorite mo nga saint was really heard, and of course nakalabot gid sa aton nga greatest healer nga mo ang aton nga Ginoo. Di ka magkahuya nga do na galamho ka man nga ti nakapamilin-bilin ka na, dapat lang nga magpasalamat, no, nga bisa na mo na ato ang natabo, nabadlisan na ikaw, nakapamilin-bilin na ikaw, pero gintagaan ka pa long life, ginayo ikaw, ginheal ikaw. And sa amo to nga mga tinion, kadamo, no, sa mga nagapalabot sa pagpalangga sa imo, and that's when you also found out, realized, and felt the love of the people around you. Ang imong mga best friend, ang imong mga family, ang tanan-tanan. And most of all, ang imong nga faith did to gid nga nag-increase, did to gid nga nag-strengthen, nagbakod. Because everything gin-lift up mo sa aton nga Ginoo, may mga ara kanaya sang mga ginadamgo nga dumadula ka na gid, may makakita mo na ang imong nga Father, may makita mo na ang mga santos. But siguro gid man, no, may mga luyag pa nga ipahimo sa imo ang aton nga Ginoo. That's why He gave you another chance to live and maybe to appreciate ang mga tao sa imong nga palibot, and maybe para nga mahimo mo ang luyag niya nga ipahimo sa imo. And I hope nga you already know, no, kung ano ang imo nga purpose sa kabuhi, so that ma-attain mo kag mahimo mo ang ina nga mga butang para nga makahatagit sa imo sa spiritual satisfaction, and at the same time wag kita kabalo, no, basi ang imo nga mangin testimony amo gid ang makatandog man sa iban. May mga ginabatsyag, not to lose hope, but only to surrender everything sa aton nga Ginoo. And we hope nga nakahatag ina, nakabilin gid ina sang manami nga mga inspirasyon by hearing your story and really, no, experiencing ang amo sadto nga mga experiences nga imo nga naagyan.
we're very happy you're back on Earth and enjoying the life that you are having now. Thank you so much sa imong share diri sa aton, Nering J sa Santa Barbara. Sa inyo man yung mga story dira, mga kabombo, I'll just be here waiting. Whatever it is, may it be about your father or about your own experiences sa imong kabuhi, love life, pwede gid. About your life, super pwede gid. So, pisani na, isulat na ina. And i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info kung mahilig ka gihapon nga sulaton ang imong mga istorya in your free time, no? Bisan hindi mo matapos in one sitting, pwede gid na iya, balik-balikan mo lang until nga matapos mo ina. So, kung tapos mo na yung mga istorya, ipadala mo lang dayon, care of, sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Maraming salamat sa inyo tanan mga kabombo for your time. Naging share diri sa aton. I will be waiting for your stories. Mas manami nga lakipan ninyo sang mga pictures para nga enjoy kita. No? Samtang gina-share diri, ginabasa naton ang inyong mga istorya. So balikay kita buwas. Maraming salamat sa gihapon. Ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.